Sa Good Vibes, 5 katuig nga bata sang isa ka nagrense, kampiyon sa Jiu-Jitsu International Competition. Diaring report ni Nico Delfin. Sa video nga kuha ni Alvin Aguilar, makita kung paano ginluto sa iya anak na si Alea Ale Aguilar, si Gabriela Vercosa sang Brazil sa ila finals match sa Abu Dhabi World Jiu-Jitsu Festival sang November 11. Sa edad ng 5 katuig, si Alea ang karon ginakabig youngest Jiu-Jitsu World Champion. Ginpabugal ni Alvin ang kadalagan sang anak nga nagdala sang gold medal para sa Pilipinas sa Kids 1 Under 16 kg event. Nagpasalamat man siya sa DefTech HQ nga mong naghanas kay Alea para sa kompetisyon. Madamo man sa mga netizen ang nagdayaw sa kadalagan ni Alea, kabahin na diri si Senator Alan Peter Cayetano. She proved to be better that day, and I'm very, very happy. She has a very, very good, inborn work ethic where, she's always on the mat. We were very lucky that she has a lot of support. Ang amay ni Alea nga si Alvin among founder sang Universal Reality Combat Championship. Ang iailoy nga si Maybelline Masuda among nahauna nga Filipina Jiu-Jitsu World Champion. Nico Delfin para sa DJcast Negros.